Radio. Manila Broadcasting. Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbulita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon, Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga panangka naman tagpalamati karon nga daw Sabado night, Petsa 25. Merry Christmas, Advance Happy New Year. Ito na gid lang ka adlaw ho ang nabilin kag mga goodbye man sa ato ng tuig 2021. Ato naman nabiyabihon ang tuig 2022. Sabado naman edisyon sa inyo sini nga pala tuntunan si Randa liwat naman aton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga porsa sa aton news team aton sini nga correspondent sa liwat na Manila sini nga padulong sa pinaka uli labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini nga makapulisan sa Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini matagadulungan oras sa kagabiyon ng aton sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol, kay na panagalambiyong sa pila kabahin sa Metro Bacolod. In fact, may ginresponderan naman kaso shooting incident nga naglunta diri sa may syudad sa Bacolod. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Action Dale Salazar mga responder. Pang Sabado night, back to back sa ato nga piloto, action Papang Nixon Tahom. Update sa mga balita national, international. Breaking news, flash report. Update sa Baguio Odette. Ato mga pa-update sa COVID-19. News Center, ginatutukan nina ni Action ang Defensor. Opdaman kita sa ato sini nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang porsa ni broadcast engineer Oliver Pason. Back up diri sa itong IT expert Sir Elray Dotilios. Sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Siyudad Sang Bago. Ang porsa naman ni broadcast engineer Edward Balico.
sa kinanda ng inyo silagad ang kurman sa Action Night Patrol. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Rabilin. 1 ka oras, 8 ka minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Action Radio Philippine Standard Time alas 9:53. I-check na nga ito sa nga patrol to. Nga ito sa Kuswen Patrol kay right now. Si Action Dale Salazar Aras sa area sa Barangay 2 sa nagluntan ang ining shooting incident. Din pa nga Pascuaya. May ginapaniro pa. Ay nano nga sitwasyon. Ano ang sitwasyon dira sa crime scene? Kamusta ang biktima? Nano ang motibo diri sa paglutang sa biktima? Kila naman ang suspect basi kung riding in tandem naman eh. Ari ang report ni Action Dale Salazar, live report. Dugay-dugay from where the action is sa sining shooting incident nga nagluntad karon gid lamang kagabi, adlaw pa naman sa Pasko. Muning istorya subo-subo naman ni sa pamilya sa area sa Barangay 2. Ang Barangay 2 bulang area ni Police Captain Paul Vincent Pindon. Doon na anda nagilang sang tiniruhay kag lutanganay da. Ano pa nga ito ang Kapulisan Station number 2 hindi makapahuwa isang hala ka-investigar. Wala pa gani matapos isa kakaso, may kaso naman. Ari si Action Dale Salazar from where the action is. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Yari si Action Dale Salazar sa report. Dale, kamusta na? Action Eric, isa ka shooting incident ang nagluntad diri sa area sang Purok Sigay, Barangay 2 sa Bacolod City. Isa diri ang komparbadong patay sa insidente sang pagpangluthang subong adlaw sang Pasko, Sabado sang gabi. Action Eric, mga around 8:30 no sang natabo ang ining insidente diri sa Sudodlon gabahin sang Purok Sigay. Barangay 2 action Eric. Actually, ang biktima kung makitaan sa mga aksyon naton sa tusining earlier nga Facebook Live, ari ni sa action Eric sa ginatulugan niya nga kwarto do nga kagamay man sang balay kung sa sa insidente nga posibleng ginsulod din sa action Eric sang wala makilala nga suspect kag dito ginuthang sang 3 ka beses action Eric. Kung nakitaan mo dira sa litrato nga kung sining ginpadala ang biktima action Eric, actually naka-underwear lang ini siya bakit naman nagtulog na sang natabo ang ining insidente. Kag 3 diri ka mga lupok no ang nabatian sang mga pumuloy malapit diri sa may crime scene sa may Purok Sigay. Sa pagpasulod diri naton sa area sang Purok Sigay, ginpamangkot naton ang pila ka mga tsangi nga nalabyan naton action Eric. Actually wala sila nakabati isang lupok no tining insidente sa pagpaluthang kaya according sila bakit bala palupok lang generic pero sa ulihin na ibaluan nga confirm gid man nga mayara sang insidente sa pagpangluthang diri sa Purok Sigay Barangay 2 sa Bacolod City Action Erica. Sa initial naton information ang biktima gikilala kay alias John Action Eric kag Elmer Gayatin ang sining right name no Elmer Gayatin, 27 years old. Kag mayara sang live-in partner action Erica. Sa information nga nakuha sang patrol, ang sining live-in partner action Eric manuguwa nagpa-load ini siya sa sagwa kag pagbalik niya amo na tong natukiban niya nga nagakamyango na ang sining live-in barangay Serpendo. Barangay Serpendo no. Ari siya. Amo to action Eric ang live-in partner ni Elmer Gayatin nagpa-load din siya sa sagwa kag pagbalik niya amo to na nakitaan na lang niya nga nagahamyangon na ang biktima diri sa balay no kay actually sa information diri ni kagawad John Oro sang Barangay 2 mga 8 months pa lang sa action Eric nga puyo no nga naga-live-in diri sa balay nga ila sini nga ginestaran kaya ang live-in partner sa biktima tumandok it sang Purok Sigay and then ang biktima diri sila nagapuyo no sa may Purok Sigay
Barangay 2 Action Eric. Pero sang ito mangkot naton si Kagawad John Oro, so far do wala man sang anuman nga mga background nga allegedly involved sa illegal nga droga, drug surrenderer. Okay. Ining gintiro Action Eric kag based niya sa record sang Barangay 2, so far do wala man siya sang minibaluan nga ining biktima involved sa anuman nga mga illegal activities. Action Eric. Makita naton sa crime scene ng biktima nga maigo sang luthang sa ulo. Action Eric, isa Wow. sa ulo, Okay. duwa sa liog. Wow. Amo na siya tatlo tanan. Wala pa may biluan kung anong kalibre sang almas luthang ang ginusara sang suspect or mga suspect sa pagpatay sa biktima. Action Eric. Dale, Yes. Action Eric. klaruhon tala ang biktima manugtulog na sang ginsulod siya sang mga persona. Pila ka persona ang nasulod diri siya? Wala pa. Action Eric, hindi pa ma-establish sa aton sininga papulisan since ongoing ang ila sininga pagtipon man sang information sa mga residente malapit diri sa lugar. Actually, kung sulod doon mo ang ining lugar, wala ka na. Action Eric, wala sang exit pa kung ara ka na mismo sa balay ng biktima, kundi mabalik diri sila bala sa alagyan, no? Pasulod diri sa may Purok Sigay. Okay. Kay kung baga dead end na ang balay sining biktima or nga sining ginatiniran diri sa may Purok Sigay mo na hindi pa gid ma-establish sa kapulisan kung pila ka bilogid ang suspect sa insidente sa pagpanglutang. Okay. Subong nga gabi. Action Eric, since ongoing pa man ang investigation sa kapulisan, ang investigador si Sir Chavez sa Police Station number 2 and ari man diri si Police Captain Paul Vincent Pindon. Action Eric, nga nagapangusisa man, no, kang nagapanguna man sa investigasyon sining shooting incident nga nagluntad subong nga gabi. Ang live-in partner. Action Eric ng biktima wala diri subong. Okay. Kay nagwa siya kay namo. Basi wala ano pa siya wala sa subong sa area kag wala, hindi pa natin naibaluan kung bala may mga pamahog sa kabuhi ining biktima, kung bala ano ang possibly rason sa pagtiro sang tatlo ka beses sa iya. Action Eric. Try to dibilawang ko to kung Sa napatian live-in nila ang... partner yan, da? Oo. So nakabati ka mo dilo, Poktar? Nakabati ka mo eh? Kaya ano kami, kapag nasilagya kami diyo. Oo. Why kami ka, Why di ka makabati? why kaya ka, ano kami ka sinadya vlog. Oo. Kaya kami, why man. Oo. Ay, kibutingin ka mo lang tao mo naman. Oo. Kaya actually, Action Eric, diri sa balay, sa interview natin, lapit man lang, daw pila man lang ka-meters away. Halin sa crime scene. Ang ibang diri, nag-sinadya, sadya, Christmas party, kag nag-celebrate ng Christmas. Action Eric. Ulan ko mo nabatihan niyo, sir? Why good, no? No. Sinadya kami din. Sinadya. Kaya mo same. Action Eric nga statement sa pagpasulo din natin sa pla diri ka mga tsangging natin nga nalabyan. Okay. Nga wala gid sila sang may nabatian nga lupok, no? Kaya ibang diri nagapalupok man. Oo. Diba wala nagpalarihas na ang tunog. Action Eric sang natabo ining insidente sang pagpang luthang. Sa sininga mga tinion, ang biktima, ari lang dyan sa gihapon. Action Eric. Way matandog diri bangkay sa da area. dyan? Action Eric. Wala matandog ang bangkay sa Subong? Wala pa matandog ang iya sining bangkay. Ari lang diri sa gihapon, no. I-check tabi sa certain doon kay basta bala may mga new development kag information sa Action Eric nga ma-provide Sige. sa katapos ang media. Actually nagbuwa kita diri kay ang signal daw hindi maya, pero try naton nga balikan, no, ang area. Ari si Kagawad, balikan naton siya wala. Si Kagawad or Action Eric sa Barangay 2. Kagawad kay na, anong call nga nabatian ninyo? Put natin si Action Eric Magbanwa. Anong call nga nabaton ninyo nga may shooting incident kag biktima sang pagpangutang? Actually, sir, nakami sa gawagin na. Judging kami sang Christmas tree making contest sa barangay. Tapos ang tangara kami to, may isa ka taga diri sir nga nagambal nga may natiruhan di kano sa Purok Sigay. So, ginimo, sir, nang gin-verify ko, nagsulod ko di, imbayan ko tani ang Christmas tree making contest ang sagwa para ma-verify lang kung false alarm or tuod lang nila sir. So, amo na, pag tabo dire, yung check naton, dito tanabalaan nga na-verify nga positive dire sir nga may isa ka biktima sir sa pagpanlutang dire sa Purok Sigay. Upon arrival, sir, sa crime scene, anong nakita niyo Kagawad sa area? Amo gini sir, shadow katawo ay wala tao.
Kasi kaya, mula sir, wala tao. Tapos, tapos ko mag-proceed sa area, ginapod ko lang sir ang isa ka pamilya. Nga sang natunggan man sa ining balay. Para at least hindi ko ma-trespassing sa ila area na siya. Pero ang living partner niya sa isang victim, naptan Wala, sir, wala. Actually, wala. Yes, sure. Pero record sa isang biktima sa barangay, ano ning may background niya? Wala, sir, wala, sir. Wala, sir, wala. Wala. Drug surrenderer. Kilala Wala, gina sir, ni kagawad? wala dito. Kay hindi na siya taga-reserve mo. Ah, Bali hindi siya taga-diri. Pero may Din? information sa Conding area. Sa base sa ano sir, sa details ang nakuha gina sa ngaton police station 2 sa living partner taga Pontevedra sa kano sir sa barangay San Juan. San Juan, Pontevedra. Sir. Pinakabulan na sa kang standard? Yes sir. Tumandok sir. Actually, Eric, may pamangkot ka kay Kagawad Oro. Kagawad Oro, mga pilan na sa bulan kay Starda? Mga pila ka no kabulan Kagawad nga nag-istar ang biktima. Base sa living partner sir 8 months na. 8 months, actually, Eric. Okay. Anong trabaho siya na kagawad? May liya ka? May trabaho niya, sir, or... Wala sir. Why? Wala. Excuse sir. Sige. Oo. Sige. Siya, Eric. Sige. Ito, no, si Kagawad Oro, though nga limited sa gidman, ang iya sining mga information with regard sa background, sining biktima, no? So, mo lang ito ang iya sining confirm na tiyapan na rival, nakita niya kung na-confirm nga meron sang shooting incident ka nagluntad diri sa Purok Sigay. Sa Guadalupe, judging sa Christmas tree making, ang barangay 2, kag mo to nakabaton siya sa tawagang Kagawad nga may report ka nga may gintiro. Okay. Kasi mo to gin-confirm niya upon arrival man diri sa area na Liwat Dale. Liwat ang ngalan ito kanito, sino ngalan nito? si Elmer Gayatin, Elmer Gayatin, tumandok sa Pontevedra, no? Barangay San San Juan, Juan. Pontevedra. So, basi ka pamatay na pamilya ni Edwin? Ni Elmer Gayatin, no? Gayatin, correct? Gayatin. Elmer Gayatin, kung nakapamatay na ang pamilya ni Elmer Gayatin sa Barangay San Juan, Pontevedra, sa tusay nga balita, patay na siya kagintiro doon siya sa may Purok Sigay sa Barangay 2 sa Actiondale. Yes, Actionary. Ang pinaka-crime operatives, bago din lang Actionary, kinagdadto diri sa area. Okay, Soko. Bago lang siya bago lang nagsugod, no? Diri ang Soko. Kag subong ano pa nilang crime scene, gina-process pa nila ang bangkay, Actionary, sang biktima. Gagati mo si Sir Pendon, di pa siya makahatag isang outcome. Sa nila sining investigation since wala gid lamang dugay sang natabo ang ining incident Actionary. Okay, sige. Wala to nato na kay mo to kumbasihan nato ng palayag ni Kagawad John Oro ti wala gid sang anuman nga mga allegedly mga involvement ining biktima, pero kung sa records ng kapulisan ng mga national kahapon sining hibaloon kun. Okay, balik sa Actiondale Sarasar. Ang ginapatian nyo live report sa Purok Sigay Barangay 2, biktima ini sa paglutang patay, ginsurod siya sa balay, manugtulog ng biktima katiga brief pa mo kung si Actiondale pa. Manugtulog na ini sa gisulod sang mga persona kaginlutang sa ulo kag may igo man isa or duha sa isa ni kaliog Actiondale. Dale, please come back. Yes, Actionary ka. Nag-autodotod ang signal na itong kay nag-tulot-talit diri sa area sang Purok Sigay. Barangay 2, no? So later, i-check na itong si Police Captain Paul Vincent doon ang head of Police Station number 2. Sige. Nga mong makahatag Actionary sa natin ng initial investigation. At the same time, background man sang biktima since ang Soko subong alin naman dito sa crime scene para magpangusisa, pero initially tatlo kalupok, unidentified pa, no, nga almas luthang. Again. Isa sa ulo, duwa sa liog, ang iya sining pilas, kag dead on the spot, Actionary, kining biktima, kasi alias John Elmer Gayatin, 27 anyos, tumandok sa barangay San Juan, Banwa, sang Pontevedra. Wala kasi tang name sa nga living partner nga tumandok sang Purok Sigay. Sige. Barangay 2 nga nagpa-load, pagbalik niya hangman nga dangatan nga nagahamyangon na ang iya sining living partner Actionary ka. Rekta diri sa area sang Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City ang ka-action niyo. Action dahil sa lazama ka-action sa din ka man sa Pinas, laboton ka sa ngaon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Panibago naman nga shooting incident nagluntad karon gid lamang kagabi sa area ni Police Captain Paul Vincent Pindon. Kato naman yung ulo sang kilala ko mong migota. Doon na anda naglanda yung barangay dos, no? Kung pinatsanay kag tiniruhay, huwag kaya gaulihi, permila ka panguna ang barangay dos. Ano pang pulis naton si Captain Paul Vincent Pindon, hindi ka pangalot permis ang kaso da. Sa mga late tuners naton, shooting incident nagluntad karon naman gabi dira sa may Purok Sigay sa barangay 2. Ang biktima si Elmer Gayatin, tumandok sa barangay San Juan, Banwa sa Pontevedra. I know damo ka pamati dira sa Pontevedra, sa base kung mapabalon nyo dira ang pamilya ni Elmer Gayatin sang barangay San Juan, Pontevedra. Natiruhan siya karong lamang gabi sa sulod sa iya boarding house, sa sulod sa balay sa libin partner ya dara sa may Purok Sigay. Igo ya, isa sa ulo, duwa sa liog, patay on the spot. Hindi pa ba establish kung pila ang persona nga nagsulod sa balay ni Elmer Gayatin kay manog tulog ni si tani mo. Actually nagpa-load na ng live-in partner ya. Pagbalik sa live-in partner ya, dugay may lupok. Amo to pag-abot siya sa balay sa diin na gintiro ang biktima, why na sang kabuhi ini si Elmer Gayatin. Patay on the spot. Manog tulog na ng isa, iti amo nang ni action dahil nag-brief na lang sanggin sulod sang mga persona. As to sa motibo, ang ina-establish pa, kag ina-usisa pa sa ato sa kapulisan. Mga 8 pa lang kabulan, karon nag-istarda, ining si Elmer Gayatin sa opposition ng live-in partner. Hindi kayo masyado kabisado ni Kagawad Oro, ang iya sini pagkatao, iya sini nga gawi da. As far as drug is concerned, why man isa kuno da record sa barangay 2 mo. Bagay ti bagong saltan naman na siya. 8 pa man sa kabulan nga naga-star. Kaya mo pa nakaroon ng padulod-dalman kaya na usisa na ni Captain Paul Vincent Pindon kung nanogid ang motibo, sino ang mga persona, kag nanogid ang madalom nga obra, trabaho ni Elmer sa iya sini nga paglutang karon gid lamang nga gabi. Base karon sa pagbalik report na action Dale Salazar, may mga panibago na development gikan sa aton sini nga mga kapulisan. Ayos! Action Radio Philippines Star Tribe, alas 10 na. Balikan tala karon sa Action Dale kung may mga update dira sa sining area. For the meantime, liso kita sa aton nga palamatinan. I-check tara ang mga report na gikan sa aton si mga correspondent. Standby sa report na Action na Rizal Patenyo ha. Standby man sa report na Action Arlo Ticar. Unahon ta report gikan sa Segundo Distrito. Report live. Upod kay Action Roger Gotib. Mga police report, platter entry, record of events. Opisyal kanabalag sa libro sa atong kapulisan dira sa may syudad sang Cadiz, dala ang syudad sang Sagay, ang area sang Escalante City. Ibalaunta ang natipod nga mga police report ni Action Roger Gotib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Kaya na gina-adjust pa natin ang signal na aksyon na Roger Gotib. May gabi dira sa kay Milili Oligos sa Barangay Tangob. Kaya parang kinaroon sa kasi Tokyo, Japan, dira may gabi lang sa kay Ibon Ibotser sang Germany. Ang pamilya dira sa Morsay, natamyaw nyo lang. Amaman si Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey. Sa kay Bravo Sierra Delta, may gabi lang. Kag maayo lang ang pagpamati sa kay G-Boy Tagalog dira. No? May gabi lang. Tamyaw lang kuno si Karel Tayongtong, birthday subong kag Tagalog family. Alina kay Victor J. Boy
Tagalog. Kay Iba Gradas Baterna, mayong gabi lang. Kay Mac Gracia o kan kay M. Gracie, free-owned, dara sa may Herbias High School, batch 95, iya lang ginatamyaw. No? Sa kay Madam Pretty, kag John Mahilo, mayong gabigid. Kay Julia Isabel Di Maala Makahilas, kay Yakoni Portal dara sa Tingdi, mayong gabigid. Sa kay Braveheart, no? Sa kay Bunda Luther, no? May gabi dala kay Bunda Luther and family, and likewise sa kay Jinky Jalagdon, may gabigid sang Arizona, USA, tamyaw ilang pamilya dira sa Barangay Pandanon, Banua San Don Salvador, Benedicto, no? Sa kay Veronica Santillan, Manukan, ginatamyaw ta siya, may lang dira nga pamamati, kag may lang nga pagpaurok-urok sa Action Night Patrol Program, no? May gabi dira kag may lang nga pag-monitor diri sa inyo nga palatuturan. Liwat kina-check tag signal ni Action Roger Gutib sa sininga matilion sang aton sininga pagpangalagad, no? Hibaloon tang iya sininga manatipon dito nga police report sa area sang segundo distrito, no? Gina-check tag signal ni Action Dale o Action Roger Gutib sa sinigid nga mga tinion para nga may baloan ta kung ano ang mga natipon niya dito nga mga report sa iya sining area of responsibility. No? I-check tayo si Action Roger Gutib sa iya sining report sa sinigid nga mga tinion. I-check tayo iya sining signal, no? Kung nano na ang mga developments ang ginasunod niya dira nga mga crime story, no? Dira sa may area sang Cadiz City, no? Sa sinigid nga mga tinion, no? Unahon ta lang si Action, ano na, si Roger Gutib, si Nelson Pateño, no? Unahon ta lang si Action Pateño, kaya alang pa ang signal ni Action Roger Gutib. Action Night Patrol Field Reports. Action, may gabi pas kami. Yes, Action Eric, mayong gabi, kag sa aton sining mga ka-action. By the way, Merry Christmas, gid. Maman si Imuda. Maman si Imuda, Merry Christmas man. Amo gani man. Tiwag kita da? Ati, tapos na? Ano? Tapos na ang kananay? tapos na, urot na. Tapos na, kagubos na. Ubos na. Ubos na. Munibla kung kaisa blang ang kalipay mo kung kaisa gasulubra. Magkuot ka sa bulsa mo, wala ka nakuluton. Ang kalipay mo gasulubra. Ang kalipay mo gasulubra, po sa likod sa kalipay mo may kasakit gina. Amo na ang subong, ang kasakit kaya nagadulog bulsa. Amo kanin nagadugo na blao, kadakuot ko doon na lang niyaw. Ang akawan na nagadulo lang, yung may nagadugo gid. Wala nagid. Wala nagid. Kaya Action Eric nga ang problema namon di sa may kalata sa may San Carlos. Ang tub sa subong ang machine sang amon diri nga ATM wala gagana. Ano na nga machine? Iya kano na nga bangko? Iya ka Land Bank, BDO, PNB, BPI. Anong rason? Iya ka RCBC kayang amon di nga signal bla. Ina kayo. Ti nga sa amon nga ATM machine kita lang ng signal. Ako ba na? Ti kay online na mo? Online? Oo. Hindi. Wala pagid totally na restore daan di ang mga communication line sa amon di. Yun na. Kaya mo nang diferensya ng iba namon ka mga gusto abi maka kwarta kadto da sa Bacolod kag mag-withdraw na lang sa ATM. Okay. Pakalabot sila da kay diri kay na pag umala kami nagalin sa San Carlos naglibot-libot man ta dala na pangita balita Oo. Gin-check tang ATM at puro tanan bagdown. Bagdown gid sa problema dira sa may mga nagagamit ATM. Oo, mo na isa gina dapat ano na lang kadton na kamo sa bangko kag mag-over the counter kay para katilaw kamo kwarta nyo. Galing kati ko sa bangko ka naman mapila ka naman eh. IT oo. Hindi gid magwantang pilahay bisan sa ATM machine gani purting pilahay. Gani. Last 9:40 kami nga nagalin dito ang pilahay. Ang problema pagid kay pag duso mo blam barong ka lang sorry. Wagi konsilo. Hindi ka remedyo. So, why gid sa problema na sunod tuig na ara pabili na.
may bilin pa sa TI mo kaya hindi mo makuha kay pigado mo wala ano mo transaksyon nga matabo. Gani. Well, anyway, action na ang pila sa aton sini nga mga balita karon nga nakuha diri sa may Banwa sang Calatrava, partikularmente sa First District sa Negros Occidental. Tiariho, tatlo ka mga persona kay na mga 1:45 gindakop sa aton sini nga mga kapulisan ti subong ara sila nagakit-kit riyas kag hulat na lang sang pasakaan sang kaso. Christmas pa naman ti pulo pa uway sila anay dira sa may custodial facility sang Calatrava Pinti. Matapos ngayon sila nakabayular sang presidential decree 449 o kon illegal gambling. Hining tatlo ka mga sospitsado nga nagkaladakpan sa sulod sang bulangan nga natabo dira sa may barangay Buena Vista, Banwa sang Calatrava. Ang mga sospitsado ang ginkilala nga kanday Guillermo Gripo, 73 anyos, may asawa. Ricardo Rosiana, 68 anyos, may asawa. Kag Narciso Librando Jr., 28 anyos. Tining mga tawhana, lagid nakadalagan sang ginsikop sila sang mga katapo sang kapulisan dira sa may sulod sang bulangan kay ina mga 1:45 sa inilang adlaw action erek. Tisubong ara sila dira sa may custodial facility sang Calatrava PNP. Kag ang mga sospitsado ang nakuhaan sang mga masunod, duwa ka mga buhi nga mga fighting cocks nga manok inugbulang, isa ka patay nga manok kag 250 ginapatihan nga ginapataya sa bulangan action erek. So karon ang aton sini nga mga suspitsado nagaulat na lamang nga pasakaan sang nagakaigo nga kaso sang illegal gambling dira sa may Banwa sang Calatrava. Karon ara sila sa custodial facility sang Calatrava PNP. Muna action Erika, ang so far diri sa among lugar wala gid man maayo man kay wala sang mga dalagko nga mga balita nga nagaluntad karon nga mga inadlaw kag kagahapon wala pa gid, so daw maayo-ayo ni nga may indikasyon ka para nga mangin maayo nga aton sini pagabulag sang tuig pila na lang kaadlaw tani magpadayon ni nga mangin matawhay, especially dire sa aton sini area of concern dire sa my first district sa Negros Occidental. So muna ang pila natong ka mga madulong nga balita gikan dire sa Banwa sang Calatrava nag-aksyon. Nelson Patiño, mga kaaksyon din ka man sa Pinas. Labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radio! Salamat kit aksyon ng Nelson Patiño live report gikan sa unang distrito. Action Roger, basi ko nag-monitor kada, gina-contact kada namon. Do hindi available ang imo sining kwan. Special com, kagabi ka kontak man tagabi kay Action Roger, garing na garing. Way ka sabat, subong ya. Subong garing mga garing, way ka sabat. Duwa na kagabi ni matabo kundi sa report. Kasi kung gagawa pa ni siya, karuling pa na siguro ay. Gabi na ba rin? No? Gabi ka, tawag kami gabi siya, garing ng garing cellphone niya, way ginasabat. Subong amaman, no? Garing man na garing ang signal ni Action Roger, way man kasabat, no? Kasi kita silent siya bang iyang cellphone naman ako isang kung tawagan mo, garing diskbati, no? Kasi ko nag-monitor dira si Action Roger Guti ba? Jer, ga-contact dira si mong base control. Kasi ma-alert mo na lang imo sining kwan. Ang imo sining special com. Dugay-dugay, makwanta, maskwata. Yawat mo ng 500, so. Maskwata dugay-dugay. Pwede man tayo nag-activate ang linya ni Action Roger Guti. Kagada check naman ang ato sining winner sa pamaskwa diri sa Action Radio. I-check ko ng report na Action Arlo Tikara para mangintayo yon. Atong si Palaga dalhin sa 1st District, sa Ilota sa 3rd District.
aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Ari sa Action Arlo Tikar, line number 3 sa report. Action Arlo, may gabi, please come in. Action Eric aton gin tinghuan kainang ma-follow up kag makuhaan sang statement si Police Lieutenant Colonel Robert Bitate kaina sang aga apang wala inisya Action Eric sa iya talatapan bangod ga inisya ang nagpadulong sa area of incident ilabi na sa Puloy-an nga ginapanag-iyahan sang pamilya Santa sa may Purok Jacinto, Barangay San Fernando, Ciudad sang Talisay. Si Police Lieutenant Colonel Pitate Action Eric ang nagpadulong sa nahinambitan nga lugar agod nga magpatigayon man sang iya sini independent kapag pangusisa bangod nga isa sa iya sini nga mga personnel ang involved naman sa nasambit nga sunog nga nagluntad mga takna alas 4:30 kaina sang aga nga kung sa diin nagkuha gidini Action Eric sang kabuhi ni Police Corporal Jobert Santa nga nagapangidaron sa karon sang 36 anyos may asawa kag duha ka mga kabataan. Si Police Corporal Jobert Santa Action Eric ang nagaarkila ini sang isa ka puloy-an kag temporaryo nga naga-star dira sa may Minlo Subdivision o kung village, Ciudad sang Talisay kaupod sa sini asawa kag duha ka mga kabataan. Suno sa info nga ginrelay sa aton Action Eric sang aton man nga mga amigo nga mga kapulisan dira sa siyudad sang Silay nga si Corporal Santa ang nagdulong ini Action Eric sang sarakyan sa balay sa niya sini ginikanan bangod nga pagagamiton ini nila Action Eric sa pagsimba apang bangod sang kakapoy kag katuyo si Santa Action Eric ang natulog ini sa kwarto sang iya sini puloy-an sang ginikanan niya kag kaupod man niya nga natulog sa amo nga puloy-an amo ang iya sini nga utod nga si Oldarico Santa nga natulog naman malapit sa sala sang nagluntad ang nasambit nga sunog. Ginapatihan Action Eric nga tinguhaan kung tani nga salbaro ni Oldarico Santa ang iya sini nga utod nga si Jobert apang bangod tuma na kadako ang kalayo kag tuma na kainit wala niya ini matigayon nga maluwas. Instead Action Eric si Oldarico ang nagluwas na lang sa iya sini kaugalingon para nga hindi man siya masunog. Si Corporal Santa Action Eric ang naka off duty na sang nagluntad ang sunog. Suno sa report nga aton nga nabaton kag base man sa simpatiya nga ginpahayag sa mga kapulisan dira sa siyudad sang Silay nga ini sila ang nakabatyag karon sang tuman nga kasubo sang hilali nga pagtaliwan ni Corporal Santa apang ini sila Action Eric nagapasiguro naman nga magahatag sang bulig sa pamilya ni Corporal Santa nga iya sinigin bilin nga yara naman sa kasubo. Ginapatihan Action Eric sa mga kapulisan kag sang pila ka mga investigator nga nagpangusisa sa bahin nga sa amo nga kaso nga tugas ang kandila Action Eric ang ginhalinan sang sunog bangod nga sang natabo ang nasambit nga insidente wala sang electric power sa nasambit nga lugar. So suno pa sa report nga aton nga nabaton nga si Police Lieutenant Colonel Robert Bitate magapagwa man sa niya sini nga investigation may angot sa nagluntad nga sunog kaina sang aga mga takna alas 4 dira sa may Barangay San Fernando, Ciudad sang Talisay. Sa pihak nga bahin Action Eric kagabi ang mga pumuluyo sang banwa sang Ibi Magalona naghinugyaw man ini bangod nga ti nagpatigayon ang municipal government sang Ibi Magalona sang ginatawag nila Action Eric nga fireworks display. So ini ginpatigayon sang local government unit sang banwa sang Ibi Magalona kag ginhapahamtang ini sa may municipal hall sang nasambit nga banwa especially dira sa ila sini nga municipal ground. So ang nasambit nga okasyon kagabi gintambungan ini Action Eric sang madamo nga mga pumuluyo nga nagikan sa nagkalaylain nga mga kabaranggayan sa banwa sang Ibi Magalona
diin ini sila Aksyon Eric ang nagsimba pasang temprano kag pagkatapos Aksyon Eric naglantaw kag nag-observe sa ginatawag nga fireworks display nga gipatigayon sa nasambit naman nga lugar. So dako ang kalipay sang mga pupuluyo sang Ibi Magaluna nga miski paano nahatagan sila sang gamay nga kalingawan agod nga malimtan nila Aksyon Eric ang nag-agi nga bagyo sa ila kabuhi nga ining udet nga nagpanglaslas gid kag nagpanghalit sa pila nila sini kapalangabuyan kag pila nila sini kapuluyan. So ang ining okasyon Aksyon Eric ang ginapatigayon pinaagi man sa pagpamuno sa ila sini nga mayor nga si Mayor Marvin Malacon kag Vice Mayor Eric Matulak kag sang tanan nga mga sangguniang bayan members sang Ibi Magaluna. Sa katapusan Aksyon Eric, kinatamyaw naton sang Merry Christmas kag malipayon nga pagpamati ang kanatanan naton nga mga men on uniform nga naka-assign dira sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. Reporting live from 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental, this is Aksyon Arlotica reporting. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat kit Aksyon Arlotica mga report gikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. May kapidira kay Giovanni Mel. Merry Christmas na tasimo, no? Kay Ma'am Vanessa Star Mayo, Doc Mayo, sa kay Jinky Jalagdo, Noel Amar, kay Alex Montesa, ginatamya ka mo ni Milili Oligo. Dali lang, kay Arewa, Paskwahan tayong aton nga away pa, ang aton sining winner dugay-dugay, sang 500 pesos. Ano nga lagi signal ni Kwano? Ni Aksyon Roger Gutib, no? May kapitira kay Barangay Kapitan Madirin Diaz, kay Komparita Jonathan Diaz Sr., kay Jonathan Diaz Jr., sa mga taga Cordobada, Barangay 18, may kabigid, dili man sa Barangay 9, no? Mga pamilya yan, sonda, full force mga nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod, no? Of course, ang aton nga mga miyembro sa Operation Tulong Task Group, mga OTTG, mga taxi driver naton, Merry Christmas nyo tanan. Halo na kamo sa pagmaniho, ha? Kay subong nga mga nabiling na adlaw do kariit ka nagariit ang sitwasyon. Tikita mo nga kaluoy man to sa pulis ka na dala sa pagkaupo sang balaya. Kasi maguna-una nga ang pamilya nga madala to sa pagkaupo sa iya sining nga kwan, sa iya sining nga puloy andra sa may talisay. Kamo na nga sa wala pa nabalik ang power bra sa kuryente, nagagamit ka mo sa mga kandila da. Make sure nga ang kandila hindi makatapi ka makalambot bala sa mga light material. Kaya mo itong spiritual nga posible ang sunog na nagluntad dira sa balay o sa diin na dala sa pagkasunog ang pulis dira sa area. Ang kinalinan kandila kasi wala pa sa kuryente mo. Pobrete siguro kapoy lapyo hamuok ang katulugon niya ati nagrikta kitang tulog kay naupos isa sa pagkasunog sang balay nga iya gina istaran. Swerte kay ang iya manghod ate pa tayo itong manghod kaya na magbulig to sa iya dali kay ang manghod di makasarang sa nagaibol ang kalayo sa kainis ang kalayo amutang ati sa report sa Arloticar ginsalbar ya lang ang iya sininga kaugalingon ay kabudlay mga sitwasyon. Wipe action an ato nga winner. Isa ng winner to do budlay man kutakon. Oh, ang winner ta sa Roger Gutib guro nagkuan niya ay nagkunsabon ng duwa niya ay. Ang signal nila do alang-alang no. Action Radio Philippines Standard Time alas 10:32 mabalik ta. Dugangan ta tawag sa balita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibal. Aksyon Radio!
Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Paskwa isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Paskwa, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Paskwa. Ululupod kita
sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo pa man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo. Subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasiwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas ang kamot antes kag pagkatapos ang kaon,
kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awa nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota.
Pagkatapos, yung sa ilong diri sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung tinay na naman-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga
listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakalido, no? Tutugo, sobra ka na! Sobra na bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Arato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag drang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na duro gamwa. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa Balaga this time, i-check ta ato siling winner sa ato siling pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa siling matinion. Sa pamaskwa sa ARB. Pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1. Ari ka nga winner. Hello, may gabi. Hello, may gabi. Sino gani ni? Ilan ni Ribo. Oo, taga din ka gani manang? Palo, Bago. Bago City. Congratulations, Lini Ribo. Ikaw ang winner na ton 500 pesos. Hulat ka lang dira, Salamat. hulat ka lang dira sa text ng opisina kag kung di mo i-claim ang imo premyo, ha? Okay, salamat din. Salamat kay manang Leni Ribo. Congratulations. Merry Christmas. Merry Christmas. Kag advance Yes. Happy New Year. Thank you. Good night. Oh, yes. Thank you. Salamat. Good night. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Congratulations kay manang Leni Ribos ang kilometrahe 13, Talok, Bago City. Siya ato nga winner sa ato sila patayo nga pamaskwa diri sa Aksyon Radio Bacolod. May gabi dira kay Joanny Mel, kay JBL Luntayaw, sa kay Buddy Labrador Jr., kay Sami Roger Awing, dira sa Mansilingan Hermelinda Homes, sa Minnesota, USA, happy listening, kag Merry Christmas kay Star Mayo, sa Tangob nga tayo lang Alvarez Herrera, kag Mercado family, no? Sa kay Rib Scarlett Yel Alonsabe, sa mga Alonsabe kag Montoya family dira sa Morsia, happy listening. Balikata sa Aksyon Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon Dale, please come back. Action Eric, gina-pull out na sa Ngabe Funeral Homes ang bangkay sining ni alias John Elmer Gayati na 27 anyos nga biktima sang pagpangluthang diri sa may Puroksigay Barangay 2 sa siyudad sa Bacolod. Subong Sabado sa gabi aksyon na Eric sa pagpangusisa ni Police Captain Paul Vincent Tendon ang hepe sang Police Station 2 Action Eric. Tatlo ang igo sining biktima sa ulo kag duwa sa lihog, no? Kag na-recover diri ang tatlo ka basiyo sang suspected kalibre 45 nga armas lathang aksyon na Eric. Gintahay din ni Pendon nga at least duwa aksyon na Eric ka mga persona ang posible amo nag-ubra sang krimen sa pagtiro sang tatlo ka beses sa biktima nga si alias Jan. Sa inisyal na pagpangusisa ni Pendon, ginpahay ni aksyon na Eric sila man nga pagpangusisa sa mga tupadbalay sining biktima nga ining si alias Jan ginalegal aksyon na Eric isa ka drug surrenderer. And may nagkakita man sila sa nga investigation nga nagapanawas initial action Eric or nagapanunto sa yaman diri nga mga customer, no, with regard sa illegal nga droga action Eric. Kamali ang nagapanguna nga ang gulong nga natutukan sa police station number 2 nga allegedly involved sa illegal nga droga action Eric. 53 anyos ang live-in partner sa biktima action Eric naging kilala kay Aliza Paredo.
pero wala din siya kina sa area sang sampai nagatipon kita sa information regarding sining shooting incident. Nagpa-load din siya sa gwa kag may nag-inform na siya nga gintiro na no ang iya sining live-in partner nga nagakatulog sila sining tinira na nga pulian diri sa may Purok Sigay, Barangay 2. According kay Pendon, wala labatian ang linupok action Eric sang pagpangluthang. Ini matapos nga mayroon sa activity ang Barangay 2 sa sagwa no sang Purok Sigay nga mayroon sang lighting sang Christmas tree sa kada kapurokan competition. Kag mayroon man sang linupok sang firecrackers nga posible nagdungan action Eric sang natabo ang ini nga pagpangluthang. So according kay Pendon, nagapadayat ang ila sila nga investigation kung ano man ang motibo sang krimen kag ongoing man ang ila sila nga pagpangita sang posible witnesses sa action Eric nga makabulig solbara sang sini nga krimen. Aring tingog ni Police Captain Paul Vincent Pendon ng hepe sa Police Station number 2. Okay. Go ahead, Axel. Hindi siya mabatian. Okay. Likopis ang imo dala nga kwan, volume. Action Dale. Alang-alang kuruda, alang-alang gid. Alang-alang ang tingog ni Sir Pendon. Try driving naton sa isa. Action sa officer pag-imbestigar sa Edmar Gayatin aka John by City and News ni Sanok taga Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City. Suno man ni sa pagpabangkit naton diri sa barangay officials naton nga ado kaagi ni siya kuno sa drug or naging drug surrender ni siya. So panay sayon man di kag ginapag sa populamang potano naton di sa patupad sa kaingod nga si Johnny do damo ni siya pangtuntok sa mga imero or sa mga parokyano sa drogano. So isa sa ginalantaw naton nga anggulo nga paghimalo sa iya tungod kay nang tuntos siya sa pagbaligya sa nga piki nga droga sa diri sa palibot. So muli tawag nila nga panawas kuno si Jan. Okay, so ay nga damo sa gapangita siya kag nagakontra siya. Pero sa police station to wala pagtapos sa pag-imbestigar padayon pa kita sa kuha sa detalye na tuoy sa krimen subong adlaw sa Pasko. So sa subong aray naman di ang aton nga SOCO team kag ginakuha ang ibang mga detalye sa aton biktima. Initially may 3 ni kaigo sang bala. Nakita namon ang 3 kabasiyo sa ginasuskutsaran namon nga kalibre 45. Action na rin kami na portion sang tingog ni Police Captain Paul Vincent Pendon ang hepe sang Police Station number 2 no. So na illegal nga droga ang nagapanguna nga motibo sang sining shooting incident sa may Purok Sigay, Barangay 2 sa siyudad sang Bacolod. Lansihan ay guro di sa transaksyon ano? Yes, possible action Eric kay mo to initial investigation according to Sir Pendon nga nagapanawas no nagapang tunto allegedly ining biktima sa mga katupad man niya nga balay action Eric no kay according siya ang mga residente dito sa lugar daw wala man sila action Eric may na-notice nga mga hindi pamilyar bala nga mga itsura nga nagpadulong dira sa may Purok Sigay sang natabo ang ini nga pagpangluthang no possibly pagtimalos according kay Sir Pendon amo ni siya ang nagapanguna nga rason pero pagtimalos nga related sa illegal nga drug action Eric. Ati amo na guro pagtimalos kay basi kun may mga lansiyan na transaksyon amo na. Yes, mula sa ang ginatutukan sa Police Station number 2 action Eric kag nagapakita man sila sa investigation nga allegedly drug surrenderer gilasyon Eric ining biktima no based man sa mga information nga natipon sang investigador kag ni Pendon no sa Police Station number 2 action Eric. So ang abi funeral home sa muna siya ang nagkuha dili kay nag-pull out sang bangkay sang biktima action Eric kag so far do wala man dili sang iban mga himata or paryente ining biktima action Eric nga makahatag man sang additional nga information regarding sa background sining biktima pero initially residente siya sang Barangay San Juan Banwa sang Pontevedra kag living partner
tumandok sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City. At yan muna na, kay galagati ang pamilyar sa Pontevedra Action Daily. Yes, actionary. Amoy na, possibly may mga development actionary regarding sa investigation sa atong sininga kapulisan. Kag sa nakita ang sa lugar do, wala man tayo gani CCTV dito sa area since ang mga balay to ikit-ikit iskinita action Eric kag gamato no nakamen-surpendon nga wala man sang mga parokyano nga nagpadulong sa lugar sang natabo ining insidente sang pagpangluthang actionary. So far, droga ang isa sa mga anggulo nga ginatutukan kag ginausisa sang kapulisan actionary bilang motibo sining krimen. As to the suspect, at least 1 or 2 according kay Pendon ang posible naghimo sining krimen actionary still unidentified kag kun bala anong ila sining mga suksok naka face mask wala pa actionary ma-establish sang investigador kag sang police station number 2 amo tang bali sorpendon nga subo-subo nga Paskwa mayra sang isa ka shooting incident nga hindi merry ang Christmas ilibinadira sa bayan sa Purok Sigay, Barangay 2, Bacolod City. Report halin sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Dale Salazar, mga kaaksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa kaong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kay Patrol 2. There you have it. Kapag usa ka papakalakad sa Action at Patrol Program Saturday night. Magkatakob naman iniliwat temporaryo. Balik ini sa Lunes. Atong sining mapatrol la unit reporters in action nga napalakad. Garagabay sa Action Arlo Ticar, Action Nelson Pateño, Action Dale Salazar, back to back kay Action Papaniksyon Tahom. Ang atong piloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back kay Security Guard Campaner with IT expert Sir El Ray Dutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Edward Balico, sa Alasam Station Manager Action Rona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong ang Korman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, sila nga Diyos amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at pagtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala amin ko kwerpo sa Action Radio Bacolod. Merry Christmas, Advance Happy New Year. Mga kakso sa di ka man nga bahin sang Pinas, nabuton ka sa mga balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night.